Magampadigayon sang dako nga hublag protesta ang ginatos nga mga miyembro sa mga transport groups, consumer advocates kag cause-oriented organizations agud panawagan sa gobyerno mga konkreto nga solusyon sa krisis sa langis. Ining ginalakipan sang grupo nga No to PUV Phase Out Coalition sa Panay, amo man ang Panay Consumers Alliance kag multi-sectoral formation nga bagong alyansa makabayan o bayan Panay. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Mr. Elmer Foro, ang lead convener sa No to PUV Phase Out Coalition, iyagin pahayag na nagalabot na sa 1,000 ka pesos kada adlaw ang PRD sa mga public utility vehicle drivers bangod sa paray nga pagtaas ang preso sang langis. Suno sa iya, kulang man ang bulig pinansal halin sa gobyerno sa ginapanghatag nga 5,000 ka pesos nga ayuda bangod pili nga sektor lamang ang makapulos kag hindi ini long term. Ginaduso Manila nga ipain ang discretionary funds kalakip na ang pork barrel allocation sa mga programa sang social protection. Yari ang kabahin sang pahayag ni Mr. Elmer Foro. So, tansya naton mas mag-alburuto pagid no ang mga transport group naton, hindi lang ang unconsolidated kundi pati ng mga kooperatiba naton malburuto gid pangod sang announcement kung pagbawi ngayon ni BBM no mas magapalala pagid ini sa problema sang transportasyon naton. At the same time bisan na dayon pa ang fair actually madayon gyapon ang aton nga wealth kay hindi man lang fair ang solusyon sa problema kundi ang una best ang siling naton ang pinakamayor nga demanda naton ibalik ang presyo sa 55 kay old stock pa ang ginagamit naton kag ang pagbasura sang oil deregulation law kon ang pag-suspend ni para may regulating power ato gobyerno kag ang excise kag EBAT kag iban pa nga demanda sa aton mga driver. Nabalikan ang kabahin sang pahayag ni Mr. Elmer Foro. Ginapamilit man nila ang pagpatuman sang wealth tax sa mga bilyonaryo bisan sa manubo lang 1 to 3% nga rate ang mahimo makatipon sang tubtob sa 500 billion pesos nga kita. Parin man ang pag-inganyo nila sa gobyerno nga bawion ang oil deregulation law kag ibalik ang regulasyon sang estado sa preso sang langis. Kalakip man sa ilang panawagan ng buyback kag renationalization sang Petrona gud masiguro ang publikong kontrol sa preso kag amuman ang suspension kag pagkakasa excise tax kag VAT sa mga produkto nga petrolyo. Nagapanawagan man sila sang responsibilidad para sa mga kompanya sang langis nga involved sa profiteering kag speculative pricing. Ang hublag protesta magasugod o kon magasugod sa mga adlaw kag mapadayon tubtob buwas Marso 20 sa duwa ka nagapangulang nga terminal sa Iloilo nga mong ungka kag ang tagbak kag mayara man sa assembly area sa Iloilo Provincial Capital kag sa tubang sang University of the Philippines Visayas Iloilo City Campus.